Reports, second portion. Di kalidad, kag madalom nga mga analysis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw Lunes, pitsa 20 na bulan sang Hunyo, tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga aton talakayon para karon nga adlaw. Mensahe sang napilian Vice Presidente Sara Zimmerman Duterte Carpio sa iya inaugurasyon. Uy, ang Truth Commission kuno pangunahan sang isa ka retirado nga state auditor. Suwestyon nga dapat hindi pagtuparon ang Bacolod City Health ka opisina kag Bacolod City General Hospital. Amo ining palayag sang DOH kay Congressman Greg Gasataya. Ang paghatag man sang ginatawag naton pagdayaw kag kontribusyon kag serbisyo ni outgoing Mayor Leonardia diri sa siyudad sang Bacolod. Ining mga balita kag isyu idulong sa aton sang Radio Philippine Standard Time, las 6:39 na. Nagpanumpa na ang napilian nga Vice Presidente si Sara Zimmerman Duterte Carpio bilang ika-15 nga presidente sang pungsod Pilipinas. Ang nagpasumpa si Supreme Court Associate Justice Ramon Hernando. Nagtambong gida ang iya ginikanan sanday Presidente Rodrigo Duterte kag si Elizabeth Zimmerman. Amo niyang original nga asawa ni Presidente Rodrigo Duterte. May mga mensahe nga ginhatag ang napilian sang 32.2 milyones ka mga Pilipino. Siling ni Sara Duterte, masyado kaklaro ang pagbutang saya bilang Vice Presidente sang pungsod Pilipinas. Kag amo na ini ang panugod sa iya trabaho agod mabuligan ang mga mangunguma, ang mga mangingisda nga may ara pagkaon nga ibutang sa labisa. Ang iya sini pagserbisyo labi na gid sa mga dedikado nga mga health worker nga nagabulig sa mga masakiton, sa maisog nga mga soldado nga nagapakigsumpong sa kaaway sang pungsod kag mga unisto nga mga negosyante nga nagasuporta sa ekonomiya. Subong man ang pasensyoso kuno nga mga manunudlo nga padayon nagaguide sa aton sini kabataan. Nagapati siya nga ang pungsod Pilipinas magapadulong sa dako nga paglaom sa palaabuton, seguridad, kabaskog, stability, kag progreso. Siling sang napilian nga Vice Presidente niya ako, si Inday Sara
bugalon nga Dabawinyo, bugalon nga Mindanawon, nya hindi man ako gid pinakamaayo, hindi man ako pinakaalam nga tao sa pungsod Pilipinas kag sa bilog nga kalibutan, pero wala sang makaingkwentro, wala sang makapugong sang kabakod sang akon tagipusoon bilang isa ka Pilipino. Puertea, maayo ang pagpilak sang pila ka mga tinaga ni Vice Presidente-elect Sara Zimmerman Duterte. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:43. Mabalik ako pagkatapos ini. Life Extension. Ang beach, ang paborito nga katuan sa mga pamilya, kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sang batahom nga mga literato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations, sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kon kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi pinagamat-amat pumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Yung medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga pasuwat nga nag-trap dito or nag-trap dito sa sunod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakas ng panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sang pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapos kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination.
Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. It is Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod, Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, BHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kag nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid nga salamat sa tanan nga frontliners. Presyar na tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga Aksyon Radio Philippine Standard Time Lasa is 49. Ang handom sang Bacolod nun nga makaangkon sang Bacolod City General Hospital sa Bacolod halos 98-99% madayon gid. Bangod may pila na kaplano. Siling ni Congressman Greg Gasataya, may mga suwestyo na gani ang Departamento sang Ikaayong Lawas nya kon magtindog na ang Bacolod City General Hospital, hindi pag itupad dira ang Bacolod City Health nga opisina. Ang buot silingon, hindi sila pagtuparon nga suno kay Congressman Greg Gasataya, ginpaatag sang DOH nga hindi dapat tuparon ang duwa ka pasilidad bangod ang City Health nga opisina ang preventive kag ang hospital curative. Amo na ang patag ni Congressman Greg Gasataya. So ang buot silingon, may mga suwestyo na kag daw matindugit siya. Kabay pa nga sini nga tuig makatukod na kita ang madugay ginhandom sang syudad sa Bacolod nga may ara kita Bacolod City General Hospital. Siling ni Congressman Greg Gasataya, ini mahimo pa nga may ekspansyon. Kaysa among lugar, posible nga tukuron man nila ang nagkalain-lain nga mga opisina, nagkalain-lain nga mga pasilidad para sa ikaayong lawas, katulad sang dialysis center, molecular laboratory, kag iban pa nga mga auxiliary services. Siling ni Congressman Greg Gasataya, may expansion pa. Ang buot silingon, hindi lang kay amo lang ini nga mga pasilidad ang tukuron sa among lugar. Amo gani nga siling ni Congressman Greg Gasataya sa DPWH nga submit na kamo proposal kay ini natalana nga ipresentar sa pagsulod sang Benitez administration sa assessment kag subungman evaluation. I-assess ini siya, maayo bala ini,
nga klase sang mga pasilidad nga patukuron makaserbisyo bala ini sa siyudad sang Bacolod. So ang ginhandom naton laban-laban may katumanan na nga may ara kita kaugalingon nga tawgon nga Bacolod City General Hospital. Aksyon Radio Philippine Standard Time lasay 52. Mabalik ako pagkatapos ini. Mga trabaho. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa kung layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kaya kasi tumakami nga tinagaman amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pagsiwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good na factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa maya sa early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tingkululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pinaka mga masakit. Kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Ini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. And the winner for Digital Storytelling Best Social Media Video is John Dale Salazar, Bacolod.
Aksyon Radyo Bacolod, Nurse, DHW, kag iban pa. Magluwas sa mga frontliners nga nagarisgo sang ila kabuhi sa sulod sang hospital. Nagakaangay man nga tagan naton sa pagkilala ang mga frontliner nga nagatrabaho sa sulod sang isolation facility. Ang mga doktor kag nurse nga nagarisgo man sang ila kabuhi sa pagtatap sa mga asymptomatic kag mild COVID cases. Ang mga barangay health workers nga gin-assign sa isolation facility, mga cook nga nagaluto sa mga pagkaon sa mga COVID positive, ang extraction kag disinfection team sang syudad, ang mga utility personnel nga nagakuha sang basura sang mga pasyente. Ini ang mga frontliners kad nakitaan ko ang ila sakripisyo apisar sang manubo nga sweldo o kon allowance halin sa gobyerno. Ako si Action Dale, COVID positive sadto. Naka-recover sa masakit bangod sa bulig sang sini nga mga tawo. Madamo gid na salamat sa tanan nga frontliners. Presyara tayo! Presyara! Every day is Fire Prevention Day. Gani importante nga maihibalo kita kung paano malikawan ang sunog. Yari ang pila ka mga action tips angot sa fire prevention. Sa tion nga maghalin sa balay, siguraduhon nga naka-unplug ang tanan nga saksakan. Likawan ang octopus connection o kung ang pagsaksak sang madamo nga gamit sa isa ka outlet. Dapat wala man sang overloading sa mga saksakan kag lantawon kung masarangan ang mga appliances nga nakasaksaka. Likawan ang mga substandard nga kagamitan. Hindi pag i-charge ang gadget overnight kaang isang cellphone. Taguon ang mga posporo, lighter, kag iban pa nga flammable materials sa mga kabataan. Ag siguraduhon man nga malayo ini sa kalan. Siguraduhon man nga wala nagalik ang inyong nga LPG. Sa isa ka business establishment, dapat mayara sang fire extinguisher kag dapat nakahibalo ang tanan sa pag-usar sini. Hibaloon man ang expiration date sang fire extinguisher kag i-refill kung expired na. Magpreparar sang fire exit plan lagi pa diri ang emergency exit o kung ang lugar nga wala sang harang nga pwede guaan sa tion sang sunog. Dapat nakasave sa inyong mga cellphone ang mga emergency numbers nga pwede tawagan sa tion sang emerhensya. Kung nagakalayo ang imong alawas, himuon ang stop, drop. Albi Benitez, isa ka retirado nga state prost o kon state auditor ang nagapanguna sa Truth Commission. Pero wala man niya giningadlan ng ngalan. Ang retired state auditor magaupod kuno trabaho sa masunod nga city legal officer, kaupod ang iban nga mga professional. Sila niya usisaon ang mga transaksyon sa tinalikdan nga administrasyon. Kag maka-rekomendar man ang komisyon para malikawan ang unqualified audit findings sa palabuton. Kung madumduman nagdigad nga simana, ginpalayag ni Mayor Bing Leonardia nga wala siya sa dapat gid katahapan sining pagtukod sang Truth Commission. Kay para kay Mayor Bing Leonardia, ang tanan niya ti transparent man ang pagpadalagan sa iya administrasyon. Gusto man, kung wala ka malang sang kalamalamahan nga ginahimo, wala ka gid dapat katahapan. Tining Truth Commission gani, magausisa ini wala ta kabalo kon ang nagligad lang nga administrasyon o kung nagliligad kag nagliligad pagid ang nagpulungko ang kay-kayon kon bala may mga kalabalamahan, may mga anomalya katulad sang sulosobra nga paggamit sang kwarta sang syudad. Di manami mani para sa kon konforme akos ni ngaman. Dapat mabalaan sa pumuluyo sa Bacolod. Wala ka man dapat kakulbaan. Kung si Mayor Bing nagsiling wala dapat katahapan kay transparent ang tanan, wala kita dapat kakulbaan. May ano pa nga itukod mo na nga Truth Commission kung gusto ang pagpalakat. Kulbaan na ning iban nga opisyal nga basi maukatan bala nga may mga anomalya kamo kag kalamalamahan nga ginimo sa syudad sa Bacolod, ti ina panilagan ta, hulaton ta kung ano ang findings sang Truth Commission nga tukuron sa magasulod nga alkalde sa Bacolod, si Mayor-elect Albi Benitez.
Action Radio Philippine Standard Time, las 7:02. Mabalik ako pagkatapos ini. Ang beach ang paborito nga katuan sa mga pamilya kag magbarkada sa tion sang okasyon. Puno sing batahom nga mga litrato nga may background nga beach ang aton mga social media. Pero nakahibalo bala kamo ngang Pilipinas ang isa sa world's worst offender sa marine plastic pollution? Sa pagtuon sa United Nations sa pag-abot sang 2050, ginatanaw nga mas madamo na ang mga plastic ikumparar sa mga isda sa karagatan. Gani subong pa lang, dapat na kita nga maghimo sang aksyon kag magpakigbahin sa solusyon batok sa plastic pollution. Una, i-reduce o kung ibanan ang paggamit sang single-use plastics. Magdala kag maggamit sang reusable nga grocery bags, utensils, coffee cups, tumbler kag iban pa. Dapat istriktong ipatuman ang mga ordinansa akong layi nga nag-regulate sa paggamit sang plastic. Madamo man ang mabulig sa pag-recycle sa mga ginagamit nga single-use plastics. Sa mga nag-estar sa coastal areas, hindi pag-ihaboy ang inyo basura sa suba o kun kadagatan. Magpartisipar sa mga clean-up drive sa mga coastal areas sa inyo lugar. Suportahan ang mga organisasyon o kung non-profit organization nga nagahatag solusyon sa plastic pollution. Ang problema sa basura sa kadagatan ang hindi masolusyonan sa isa lamang ka individual, isa ka grupo o kung sang gobyerno. Nagakinahanglan ini sang aksyon sang tanan para sa benepisyo sang karon kag sa masunod pa nga henerasyon. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kasi tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga Siwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang gusto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot ante. Standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio.